Sa number 5, aktibo nga kaso sang HIV sa Bacolod. Naglabot na sa masobra 1,400 samtang may 3 na nga napatay sa mga balatian sa unang nga quarters ng 2026. May 45 ka mga bag-o nga kaso sa human immunodeficiency virus o kung HIV ang na-record sa unang nga quarters ng 2026 kag may 3 na ka mga persona ang ginbawian sa kabuhi bangod sa nasambit nga virus. Sa record sa Department of Health, agdangat sa 1,437 ang aktibo nga kaso sa HIV sa Bacolod City. Ginsiling ni Jonathan Diaz, ang focal person sa council, nga 15 anyos ang pinakabata sa Bacolod City nga nagpositibo sa among virus. Sunod sa iya, parayon ang massive testing sa syudad sa mga eskwelahan kag mga barangay, agud madapatan sa nagakaygo nga pagbulong ang mga nagpositibo sa HIV. Dugang pa ni Diaz, dako nga pagpanghangkat sa ila ang kampanya Batok HIV, amo ang wala na nagapadayon sa pagpabulong ang mga persons living with HIV sa mga ospital. Ining sunog sa iya bangod iban sa mga biktima na huya nga magbalik-balik sa ospital. May pila ka mga pasilidad sa Bacolod City ang bukas para sa mga check-up kag bulong sa mga persons living with HIV. May mga programa naman ng syudad para sa pag-edukar sa publiko, ilabi na sa mga eskwelahan may angot sa HIV. And then also the main target population amo ang LGBTQ plus community sa respective nato nga barangays, and then the youth nga ma-include sa aton nga HIV awareness campaign and also testing sa aton nga 61 barangays. And also sa aton nga i-continue nato ng aton nga mga BPO companies kay mostly nga as per record may mga kita nga mga cases sa aton nga mga BPO companies.